Punong barangay sang Mohon, Arevalo nagpayag nga tago ang lugar nga ginhiwatan sa mass gathering. Rason nga wala ini na monitor sang barangay. Si Ashley Liza nakatutok. Nakapadlak ag sirado sa gihapon ang establishmento ngayon sa Barangay Mohon, Arevalo matapos gin-operate sang Arevalo Police kag compliance team sang Sabado. 53 ka mga persona ang ginasyuhan sang citation ticket sa paglapas sang ordinansa nga nagadumili sa mass gathering. Yara lang sa kilid sang karsada ang establishmento kag indi malayo ang barangay hall. Apang suno sa punong barangay, wala nila na monitor nga may ginahiwat ka aktibidad bangod tago ang lugar. Hindi na bilong na sa highway, so hindi mo ginamabalaan nga kung gaanong tao. Kay sa front niya daw tatlo ka bilog na ang ano mo, ang garent nga establishment. So, siguro kay tungod nga kilalahay ang ginabisita nila, gina-inform mga daan nga ti amat-amat ng kamukadto di, mo na hindi ka mo magtingob. So hindi na mo manotice kami ara da. Mismo mga katupad nga establishmento suno kay Akap, wala nakihibalo nga may ginpatigayan nga event sa lugar nga ginhimo nga kaangay sang bar. Lunsay pangayaw suno sa iya ang mga nagkaladakpan. Dugang pa sini wala sa permit ang bar nga ginhiwatan sang aktibidad. Ang nakarecord sa ila amo ang printing business sang tag-iya. Una naging pahayag sa ni Presidente Rodrigo Duterte nga mahimo nga maaresto ang mga punong barangay sa tiun mahibaluan nga may ginpatigayon nga mass gathering sa iya jurisdiction. Willing ta na masabat mo muna ang bagay. May mga reasons man every time nga miyara. Kita nga may mga amo nagkalatabo. Kag amo nang natabo sa kundi ang wala gid ta kabalo. So may mga explanations na kita siguro sa regarding sa muna kay wala kami gid kabalo miskin mga iping balay na gani wala gani kabalo may muna. Kag ginabuhat man namon wala man kami gano sa mga lapses namon sa mga olobrahon naman bilang barangay officials. Kung ang COVID Task Force sa syudad naman ang pamangkoton, So, kung tanawin natin, hindi man ito nakambagid nga may sala ang aton barangay officials, no? Kaya because kung tanawin nimo ang sitwasyon, ginungod gito sa tago, ang ginungod gito nila nga hindi mabalan. Opod kay Romel Porquia, Ashley Liza, 1 Western Visayas.